Sa number 2, Task Force Spahetti Wires sa magapatuman sang assessment bangod sang mahinay nga clearing operation. Sa pagsugod man sa palangakuan ni Mayor Albi Benitez, ginsugdan sang Task Force Spahetti Wires ang paghimo sa mga nagalinambod ng mga kable sang telecommunications company sa Bacolod. Natapos na sang Task Force sa paghimo sa mga spaghetti wire sa dalan San Juan. Ugaling sunod kay Councilor Al Victor Espino, chairperson ng Committee on Transportation and Traffic, tungod man sa malaing nga tiyempo, nangin mahinay ang ginapatuman nga clearing operations ng task force. Gani natala man nga magsapol ang iya komitiba upod sa katapos ng task force Spahetti Wires, agud mag-assess kag magporma sang dugang nga mga tikang para mabuhinan ang kadamuon sa mga spaghetti wire sa syudad. Natukiban sa task force nga masobra sa 80% sa mga kable sa mga telco nga masami makita nagalinambod sa mga poste ang hindi na mapuslan. So, nakita naton nga hinay gid katama ang kamatuoran. On our first 2 days, we only accomplished more or less about 25 linear meters along San Juan Street. So that's a 2-day operation. So kabay pa, amo na gani that we will conduct an assessment meeting together with the stakeholders and ang task force on Spahetti Wires.